Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Good morning, mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Yar kita sa Martes nga edisyon, Martes nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Hotline, September 27, 2022. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Ayhopon. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Action Hotline. Tub-tub sa tak ng alas sa 9 Media. Mayad-mayad ini mga ka-aksyon nga balita para sa aton. Bagod nagbiya na gidman si Baguio Carding sa Philippine Area of Responsibility kon NAPAR. Mga alas 8 ang takda kagabi. Kagadari sa Negros Occidental. Dabo-dabo naman sa mga banwa kag syudad. Ang nagkakas na sa nga ilas nga Executive Order o Commando Advisory nga nagakansilar sang klase bot silingon. Balik na sa normal ang klase sa siling 16 rand ka mga banwa kag syudad. Action Hotline. Banwa sang Murcia, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, Candone, sa Kabankalan, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota, sa Ilog, San Enrique, Himamaylan, Talisay, Silay, Pontevedra, kag Victoria City. Balik sa normal ang klase subong nga adlaw. Action Hotline. Ang masubo-subo lamang mga ka-aksyon bagod may ginbilin gid nga halit si Baguio Carding sa madabo-dabo nga mga kaprobinsyahanan. Lakip na diri sa Western Visayas, diri sa Negros Occidental, bangod halitan niya ang banwa sang Kawayan kag syudad sang Sipalay. May mga nagkalaapektuhan to mga ka-aksyon nga mga pamilya kag infrastruktura kag pati na ang sabahin sang mga pananom. Ti ang Sipalay kag Kawayan siguro subong nga adlaw magkapadala ini sila sang report angot sa damages sabahin diri sang gobyerno probinsyal. Action Hotline. Damo-damo sang nadumduman ng ato sa mga mamalidha o kung opisyal ta sang gobyerno kung paano masolusunan ang problema ginatuga sa ding kalamidad niho. Ilabi na ang bagyo. Tiauna ang DSWD kahapon nagduso sang plano nga dapat kada banwa o kung kada munisipalidad may kaugalingon gid nga evacuation center para nga hindi na mausar ang mga bulutuan kag hindi maapektuhan ang klase. Action Hotline. Nga ang syudad may mga evacuation center how? May kadamo pa sa mga syudad nga waisang kaugalingon nga evacuation center. Isa lang sa tatalo pangdan ko diri bangod ang gobyerno ta ko madunuman dumdum ka mo maging patuko naman ganing evacuation center sa pila sa ka mga rehiyon diri sa Western Visayas dara sa may bago kita nyo da. May evacuation center das kilid sang dalan. Tinaway man gani magamit na. Action Hotline. Iban pagis sa mga lugar ang ginpatukod nga evacuation center ang building kag istruktura way man mausar ay iban na tubuan na gani sa hilamon nga daw nagakatuktukan na ganing ibanda. Action Hotline. Okay man nga proposal pero dapat piyon na naiblang akon ma-evacuation center nga tukuron gid man sa isa ka banwa syudad napatatapan ng istruktura kag hindi ba na mapabayan kay ang gwa sila sa ulihi usik na pundo sang gobyerno kon matabo ano pagid. Aryo, liwat naman nga nabuhi ang panawagan sa Senado nga dapat tukuron ang Department of Disaster Resilience kasunod sa paglaslas sang Baguio Carding. Action Hotline. Ang mga nagbuhi sa nga proposal ni ang duha ka mga senador Sanday Jingo Estrada kag si Senador Bongo. Ang imbasihan nila ato natabo nga pagkapatay sa 5 ka mga rescuers, local rescuers sa Bulacan. Action Hotline.
Amo ni permi ang gakatabo diri sa Pilipinas nga kun way gani isang trahedya ang matabo mga kaaksyon, way isang madumduman nga plano tiambal sa ning duwa ka mga senador ni nga sa tion sang disaster dapat ang mga first responders, amo ni mga rescuers, mga first responders dapat mangin well equipped kag well trained. Nga hindi to well equipped kag well trained ang mga rescuers sao? Yan nga sa ni siling nila dapat maging eye-opener, no? Nga dapat i-consider man, no? Ang pagtukod sa isa gidya ka ahensya o kung isa ka departamento nga in charge sa disaster response nga maga-oversee hindi lang sa kinahanglan sang publiko kundi pati na ang management mismo sang personnel. Subong nabuhi ang proposed bills nga nagapanuwagan sa pagtukod sa Department of Disaster Resilience, ang DDR nga ginatuwag, o kung pwede man nga tukuron ang isa ka ahensya mayangot sini. So ang desisyon sini sa ulihi aragyapon sa Executive Department. Ining si Senador Go Macaxo nagsining nga subong ginatun-an ang posible nga pag-file sang proposal nga maghatag sang appropriate benefits para sa mga casual kag contractual government employees dugay na ni paryo sa paghatag sang security of tenure para sa mga ara dahil sa serbisyo nga nagserbisyo na sa malawig-luwig nga tion. Si Senador Go mo ni sadto nag-refile man sang disaster resilience bill. Galing nagdamo sa mga hagna gina-file blada gaungot lang. Way ba lagi natutukan now? Kag kun way sang kalamidad o kontrahedya nga matabo hindi dayon hindi talakay. Ang tuyo sa ring disaster resilience bill kung maging kasuguan giban ni among pagtukod sang Department of Disaster Resilience. Sa ding hagda ni nabutang di kung maging kasuguan, kung maging layi ini makakson, nabutang da dapat may hazard pay para sa tanan-tanan nga mga personnel sang sa ring department ni kag local disaster resilience offices. Ugaling to dari sa Pilipinas siling ko nabla ang gakatabo kon kaisa ako nuway gani sa matabo nga trahedya waay man nagapalibog kon anong dapat nga himuon. Ini natabo ni sa liba ka mga rescuers kon may gakaigo lamang kun tani nga plano ang ila sa nga pagpatigayon sa operation basi way pa tumatabo. Way ako siling nga way to sang plano ang ila sa nga operation kay ginasiling tong aksidente tong natabo makaksun. Pero kung basihan ta ang senaryo kung tani truck tong ila sa nga sakyan di bla o galing ang truck nagkaaberya na berya tong truck amo tong nagsaylo sa baruto ti kun ang truck condition tani to kundi way pa tani maberya di bla kundi aberyado ang kung kondisyon lang ang truck nga ila sa unagin sakyan ti hulaton ta kun ano mga aksyon diri sang aton sri nga gobyerno. Alas 8:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time si Presidente Marcos nag-certify bilang urgent sa kinaduso nga pagpasar budget na suryahan niya nga pagpasar sa ring General Appropriations Bill ang GAB. Ang unod sang GAB mga kaaksyon 5.2 trillion nga National Expenditure Program for 2023. Si House Speaker Martin Romualdez nga pagkaisa ni Marcos, pagkaisa na silang duwa, no? Pagkaisa first cousin gid, no? Mayo, no? Kung tandi ang Senate President, pamilya pagid nila na kundi kampiyon. Galing kay okay ba na kay may dugo man nga Ilonggo kag Negrensing Senate President bulubintaha man sa aton di. Si House Speaker Martin Romualdez amo na nagbaton sang isa malang kapayna nga sulat halin sa presidente, letter from the president napitsan September 16. Ining sulat ni nagapanaubagan sang immediate o kung madasig nga pag-akto sa House Bill 4488. Ambal ni Marcos nga ang kinahanglanon subong ang dasig nga pag-akto sa budget agod na pasige-sige man ang government operations kung matapos na ang current fiscal year. Kag para mapabakod kabasige-sige man ang respond sa kinahanglanon sang publiko labi na ining COVID-19 pandemic ni kag masuportahan
ang mga inisyatibo pagkadto sa National Economic Recovery. Kini nga urgent certification dali sa presidente niya mo ning magatugot sa approval sa bill sa second kag third reading. Tikon balikan ta nga sang Agosto, ang DBM nag-transmit sa House sang proposed national budget for 2023. Subong ara kita deliberate ang budget bill sa plenaryo sang Kamara. Ang hambal ni Romualdez, target sang Kamara maprubahan ining General Appropriations Bill sa third kag final reading on or before October 1. Ti ari kita sa September 27 ho, baw may 3 na lamang kaadlaw ang nabilin. Kuno soyon tandalagan sang budget subong, no? Way man grabe kasingki da nga diskusyonan nay Ang Senado nagsugod naman nga din sa ilan sa nga hearing sa budget sa committee level. Tiga masihan tang Article 6, Section 24 of 1987 Constitution. Ba, dubugadog ba? No? Tanan appropriation measures dapat mag-agi ina mga kaksyon, no? Maagi ina siya sa originate exclusively sa House of Representatives, pero ang Senado pwede mag-propose o kung mag-concur with amendments. Tikon basihan naman ang DBM proposed budget para sa masunod nga tuig, may double digit nga saka sa Philippines allocation sa education, infrastructure, health, social protection, kag agriculture. Kung ang ginapain nga budget magasto lang sa maayo, kag makadto sa dapat kakantuan nga proyekto kag programa, damo gini sa mabuligan. O galing sa Pilipinas, di gid malikawan ang mga kawatan, ang mga kautian bla. Kabalo naman kabos na kung anong buot silingon ko. 8:23 alas 8:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ta ba lang na masubok nga danagatan kay i-localize tani. Ibalaon ta man dari sa lokal. Ining masubok nga nadagatan sang 5 ka mga rescuers bla. Ka mga hubin pa ni election dorel, no? Kag ka mga hubin pa nga kuani nga mga persona, 5 ka mga rescuers Bulacan. Basta magpatayon ka sa rescue operation, butang mas peligrong imo sa kagulingon na. Kaya nagtaya sila sa ilakabuhi para lang kuntani makabulig sa mga napiktuhan sa Bagyo Carding to. Ang balita nga subong, silang 5 ginakabig na sila bilang mga baganihan. Heroes by the province. Kag sang ila sa nakaupdanan nga mga disaster workers. Kuntani ang obran nila, luwason ang mga tawo para hindi mabutang sa peligrong kabuhi. Adyos ta, ila kabuhi anadula ho. Ang pamuno sa nga PDRRMO nga si Liz Mongcal, nagsiling nga ining 5 ni handa gin magsakripisyo bisan pa sa ila sa nikabuhi para lamang magserbisyo sa publiko. Dugay-dugay panglawagon ko dibla. Ining ngalan sa 5. Tinagsakay sila sa baruton dibla, pero ginanod sa baha sang matumbahan sang nagkulaps nga pader. Ginanod pang ila sa nga lawas. Na-recover ila sa nga lawas sa Humayan. Mga alas 6 na sang aga Domingo, no? 4 gid ka oras ang nagligad ya sang ginatugan cellphone nila, hindi ba kontak mo? 4 gid ka oras. Nakita ang mga lawas sila mag-aksyon ara na sa Humayan. Ginanod mo ang ila sa nga lawas, ang baruto nila mag-aksyon ginanod man, nagseparate ang ila sa nga lawas. Si Governor Daniel Fernando, muna sa artista sa Unaksyon Dorel, no? Si Daniel Fernando. Artista ni sa? Oo. Si Governor Daniel Fernando, nagsiling nga ang provincial government, nagatag sang honor sa sining mga rescuers, ang provincial government, matag man sang bulig sa pamilya sining biktima. Ugaling, may nano man nga bulig ang yatag nyo na hindi na itong balik ang kabuhi isang 5 to. Alas 8:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Luwante sigida ang balita lokal, no? Sa balita lokal, sa nasilinta ng pagpagig-unong sa pamilya sang 5 ka managkalabatay nga rescuers sa San Miguel, Bulacan, nagadamo. Isa sang pinakamasubo ngayon bilin sa Bagyo Carding ining pagkabatay sa 5 no? Tutukan tayo nga balita dari sa Negros Occidental
Damo man kita sa mga rescuers sa kada banwa kag syudad. Nga mo na perming ginasaligan sa tiyon sa emerhensya, labi na sa bagyo mga kakson, kag kung may ara sang baha nga nagaluntad. Handa sila magtaya, sila sa kabuhi para lang mabuligan apektado sa kalabidad mo. Now, dere sa Negros Occidental, kuhaan tanong-dugay sang reaksyon ang pamuno sang PDMPD nga si Dr. Jeffard Kailian. Plus, kung ano ba lang iya sa nga mapapanugyan man para nga malikawan ang anuman nga insidente, magkason nga labi na kung medyo delikado bla ang sitwasyon sa lugar nga ginapatagayunan sang operasyon. Ano ba kayang iban sa nga balita lokal? Sinong lakaon ditson sinyo da, be? Hands up, be? Why, gid ba? Tubang ko na hands up diyo, kaong kalilitson si Dorel, no? Kaong litson ka. Lighter side labang sa aton nga balita ni, pero makakuha biya atensyon no, sang publiko. Sa mga mahilig magkonsumo kung magbakal sang litson. Baboy, baboy, ang ginaistoryahan to ni. Ang litson baboy. Pero min naton makitaan nga ragid gina-display sa mga party-party, sa birthday, sa kasal, sa bunyag, o kung sa anuman nga pagtililipon, subong na ginapit ang Disyembre, ho. Tuman na naman ni kasako sila mga litsunan Pero ang ari isak balita. Kabagin survey ini nga pahanumdom. Diri sa Bacolod, may isa ka litsunan ang ginareklamo sang customer. Ang reklamo nakapost subong sa social media. Subong amat-amat naga-viral mga kaksyon. Ang mga reaksyon, mga mensahe, amat-amat nga nagadabo. May isa ka persona nagbakal sang litson baboy, bilog nga litson baboy, ginbakal nagligad lang nga Sabado ni Setyembre 24, no? Ang bili 5,999 pesos na lang, 6,000 nang bili. So medyo dako-dako ini nga litson magkakson. Ugaling na tingala ining nagbakal ni. Nga pagkihad nila sa litson, tuman kanipis sang padit, no? Aragin mas padit ang kanimiturn sang litson galing kay padit lagi diyang bilin. Ang baboy bilog pa naman kompleto. May dalungan, may ulo, may ikog. Purong tingalang nagbakal ni pagkihad nila sa litson, tuman kanipis ang padit, kagway gid sang bilin nga unod sa sulod. So gan picture ng litson, gin post sa social media sa tinutuyo nga mapahanumdom. Kabangin mahinalungon ng publiko sa pabakal sa litson, dapat maniguro anay. Ano gay pa sa iset naman sa mismo tang reklamo ko, ano gid balang natabo di? Ano gid balang itsura sang litson nga syadok nipis? Nga gintalakay tani nga balita ni kay ako mismo damo sang nabalaan nga may gakatabo na ini. Naglaligad pa nga mga tinuig mga kaksun pero ambot. Di ko kintindi kung nga agin nahimo inigyapon sang pila ka mga litsunan. Importante ni nga mapahanumdom publiko kag matadlong man ang mga naganegosyo sa litson, hindi nyo man pagtinuntuhi ang inyo negosyo. Paano mo ni ipathag man, abiman? Ako lang tabon sa gin-post nga picture, as in why gid bilin nga unod, kundi panit gid, kag grabe pa kanipis. Dire ini nga litsunan sa Bacolod, ha? Tutukan tani kay makistorya tanong dugay ang mismo tagreklamo. Las 8:30 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon talang ang balita may kantaran sa natabo dito sa Bulacan. No, kay hibalaon taban kon nano balaka well-equipped o kon well-trained ang ato sa mga rescuers diri sa Negros Occidental. Kay pati ang Senado ho, na king-unong na, ang mga opisyal sa gobyerno, na king-unong, pati gani si Presidente Marcos, manlaka lagi nagbati ya mo, nga 5 ya ka mga rescuers nagkalabatay, samtang ara sila sa ila sa nga rescue operation. Kabay nga hindi na ini masulit mga ka-aksyon. Kabay pang, hindi na ini madugangan, ini nga sahi sang trahedya ni. Subo di mga kakson para sa pamilya sining mga nagkalabiktima ti sana silintra ning 5 ni ang natabo nga pagkapatay sa 5 ka mga rescuers sa Bulacan, no? Samtang nagapatayon sang relief operation,
eye-opener gid man ini, no? George Agustin, Troy Justin Agustin, Marby Bartolome, Gerson Resurrection, Narciso Kalayag Jr. Subong nagbatsyag sang kasubo hindi lang pamilya, kundi patis bugos nga probinsya sang Bulacan. Paraon tabi, dari sa bahin sang Negros Occidental makaupod ang PDMPD head si Dr. Giffard Kailian. Doc, good morning. Yes, good morning, Sir Marlon. No? Taga mayong aga sa tanan tagpalamati sa imong program. Aha. Doc, antes ko kadtuan ang ining ginakabig 5 fallen heroes nga mga rescuers dito sa Bulacan. Unahon ko lang, Doc, i-check ko may ara ka latest dira sa damages ang karding dari sa Negros Occidental. As of now, ang monitoring nato na mo lang sa gihapon, no? Kaga ang pag puli na lang sang mga aton nga mga nag-preemptive evacuation o kung nang naapektuhan sa aton nga pagsaka dito sa sang baha, no? Dito sa Kawayan kaga mo man sa Sipalay, pero laban na ka puli na sa ila pang panimalay. Yes, thank you. Yes. Wala natasang daw and we will be terminating the situation report upon kay ang aton nga bagyo until nga ihatagaan na sa termination sa aton nga Office of Civil Defense, i-terminate ang aton nga situation reporting para sa aton nga typhoon nga si Karding with enhanced southwest monsoon. Mayaw man nga balita, Doc, kay wala ba niya sang reported missing, reported nga casualty, no? Why? There is a Negros. Yes, as of now, wala pa. Wala gid. Kabay pa nga wala na sa may ma-report kay may nakabilin pa mo. And anyways, no, wala gid subong reported casualty. Injured man upon death. No? Sige. Doc, sa luwan ko, ining medyo subo-subo ining nga hitabo sa grupo sa mga rescuers dito sa Bulacan. Kay wala gid ginalauban nga trahedya ni. Una, Doc, anong imo sa ring reaksyon sa bilang pamuno man sang disaster team diri sa Negros Occidental? Yes, no. Ang aton nga mga responders no nga dito sa Bulacan is also mga panman sila under ni sila sa PDRRMO man. Yes. No. So like similarly situated man sa may mga responders kung kita nga gina-deploy during times of disaster. That's why our condolences, no, nagapalanglapaw man sa among mga group chat together with the sa aton nga mga association like the NORDAP, no, ang aton nga Negros Occidental Association of Disaster Officers, no, and Practitioners. Also with our Adrimony, ang aton nga Alliance of Disaster Officers and Practitioners in Negros Island. So duwan ka pan. And nagapaabot man kami sa amon nga condolences as the Vice President External Affairs, no, sa aton nga Western Visayas Association of Disaster Risk Reduction Management Officers, no, ang ginapangunahan ni Sir Boy Train, no, sang Antique, no. Kita ang napilian nga Vice President for External Affairs ang bilog ng Western Visayas. So we are also giving a message of condolence and nagaisa kita sa kasubo sa aton nga upod sa Bulacan PDR office, no, ang aton nga mga upod sa sa ubra, no, especially the responders, the frontliners, no, na igo sa trahedya, no, nga hindi man nila actually gusto. But then again, ang job description abi is muna ang risk, no, nga dapat tubangon. And again, kami ang bugos nga probinsya sa Negros Occidental kag ang aton nga mga DRM offices, no, sa bugos nga Negros Occidental upod man sa Western Visayas as the Vice President for External Affairs naga-extend sang amon nga kasubo, simpatiya sa aton nga mga upod dito sa Bulacan, no, sa PDRM office sa Bulacan. Balanta man, Doc, nga we cannot always predict what will happen, but kung ako maglantaw, si Doc, pwede ginitani malikawan with a better
disaster plan sa amo tong situation sa Bulacan. Dari sa Negros Occidental, mga rescuers taga nakabigta mga first responder, well-equipped man kag well-trained man ni sila, Doc? Yes, no. Hindi man kita magsugot nga masampay ka lang sa no? Yes. As responders nga hindi ka trained to if you could see no sa mga pictures nila, they're all wearing complete PPEs they know what may mga equipment sila nga dala no. And also amo man kita sina wala kita sa Negros Occidental wala kita padlagan man sang aton nga kwan nga kulang no or kung kulang then we have to ask for reinforcement augmentation from other DRM office no. We have the Bayanihan system here now in Negros Occidental sa upod sa ato ng mga banwa kag syudad nga nagabinuligay in times of emergency and disaster. So muna no ang aton yang probinsya no with our association no looks forward to have a unified no amo to hambal ni Gob no as ang unified naton nga response in times of disasters and emergency. And amo na nung may mga trainings gid sina ang ginahatag mga basically ang training sa first aid, search and rescue ginahatag gina sa aton nga mga responders before sila isampa sa mga sa katalagman no nga aton mahimo masumalang. And hindi man siya nang actually yung response nila is nang ara na ng disaster. So if plans are made and then na-trap sila or na sila hindi man nila ang importante lang tani ang muna sa mga pumuluyo ginapanawagan ko man when in times of evacuation no para malikawan naton no ang search and rescue and retrieval. Search, rescue and retrieval are the last thing that a rescuer can do no meaning may na-trap na meaning wala nag-evacuate no meaning may mga nabilin ng mga pumuluyo sa ilang balay no and we have to do something no hindi mo na pwedeng nga masiling ka babay ida sila kayo nga tiga na sila ulo but then again no we have also to parang minsan man ang rescuer is not a superhero or superman. Yes. Hindi na sila super mapatay man na sila ng mortal man na sila no. Hindi na sila nga tungod na train na siya sagad na gina siya. Hindi siya ma-entangled sa mga traps no sa mga kuryente sa dalawang nga ginalanguyan niya no. Or sa iyang maski ano pa na sa kasagad no ang currents ng tubig kung perte ka no kung iya na ang terrain no kag ang aton nga mga rescuers were trained also to have ang safety first nga ginatawag namon but then again no kung sa pagresponde nila wala na kita ang ini nga mga ang rescue operation nila naging may mga loopholes gid man then wala na sila mahimo nang mapatay mo na sila. And ang pinaka-prevention sila is that the people will change their behavior. We are now changing our behavior to a proactive. Amo nang ginambal pa ni Gob. Hindi kita dapat maging responsive. We have to be proactive. Hindi na magulat. Evacuate is evacuation. Responding to masiling nato na mag-responde kita is much greater risk than magwa ka lang sa balay mo and then after 1 day or 2 days sa aton nga evacuation center makabalik ka naman safe and sound sa imo nga mga sa aton panimalay. Yes. That's why we are always encouraging the preemptive evacuation sa aton nga mga pumuluyo para malikawan na ang ginatawag nga rescue. Kaya ang rescue usually we do that no kung may mga na-trap na or unsafe na ang lugar, unsafe na ang mga threat sa human life no. So amo na nga kinahanglan ta i-deploy ang ating responders to make rescue efforts no. But namas nami gid ang ginatawag nga prevention. Diri kita permi sa aton nga proactive means or measures para hindi na kita madulaan sang kabuhi ang atong responders are safe,
they can save lives, no, again, during peacetime or during non-disaster times, sa times ng mga sa emergency situations wherein mapuslan ta pa sila, maano tabla ma-get ang ila skills, no. Kaya every responders, remember, Sir Marlon, naga-invest kita sa kada responder through their training. Yes. Hindi mo na sila training na nila wala ginagastuhan. Ginagastuhan ina sa gobyerno. And we are investing big or a higher money, effort, and time just to train a responder, and then muna bala madula, no. So ang skills na nila, ang ila experience hindi na mabayaran sang kwarta. Yes. So again, ang prevention, be proactive, amo nang aton nga message gid nga gina-remind ni Governor Bong, nga maging proactive kita sa sang disaster sa aton nga mga hazards, no. We have to know the hazards, we have to know when to evacuate, where to evacuate, your preparedness plan, hindi sa self mo, sa family mo, kag sa community. So kinanglan completely planned ka. Wala labot sa nga imong pamilya ang imo gid self. Kabalo ka man mag plano kag mag preparar para sa imong kaugalingon. Sige. Doc, thank you so much Doc sa information kag nadula si Doc. Okay, balikan ta si Doc Jeffard Kailian. Importante itong panugyan niya sa publiko, no? Tuod gid man no? Kung magpati lang ang mga ka-action naton nga dapat temprano pa evacuate na kung kinahanglan, why na dis ang mga operation nga mapatigan. Doc, anyway Doc, thank you so much Doc sa information. Yes, Sir Marlon, salamat gid kag again, let us be reminded, no. Let us pray, prepare, and be proactive in our preparedness. That's the main message gid permi ni Governor Bong Lacson nga gina-remind sa aton. Salamat gid kag mayong aga sa tanang tagpalamati isang Action Radio. Good morning, Doc. Dr. Jeffard Kailian, ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division Mag-Action ti ang Bulacan Council of Disaster Risk Reduction and Management Officers. Kapon nag-ilis na sila sa ilas sa nga Facebook page nga profile picture, ginbutangan nila black horizontal line. Nakasulat na ang mga tinaga sa Tagalog nga pagluluksa para sa mga mandirigmang nalagas mula sa hanay ng mga taga-sagip buhay, no? Ti may mga private individuals man nga nagig-unong sa sila mga rescuers ni subong ang tawag sa ila 5 fallen heroes. Ginasiling nga isa ka aksidente ang natabo pero pwede gid ni sa malikawan, no? Kabay pa nga di ba sulit pa ining insidente ni or sa DCRH or ang mga pictures ang 5 ka mga rescuers nga nagkalamatay ho, masubo nga balita. Alas 8:44 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumalik standby ka mo. Kay maistoryahan na ita parte litson baboy. No? Litson lang ne prote kon magsigi-sigi niyang daw hindi man ni mayo nga obra sang manuglitson ni kay insaktong bayad sang customer igo pagkakiyad sang litson yan dipis-dipis. Gara gumo man tuod pero sa nipis. Balikan ta ang balita may katara sa nilas 8:45. Unang tadak na linsong ato sining gabonitor sa ato sining Facebook Live. Okay, Vilma de la Viga watching. Salamat kid. Bigo Benji Bantong. Mustada Bigong Singapore. Okay lang. Wow. Mayo lang bolo mountain bike ni Migo Benji da. Si John Ray Riluta Hambalya ba si Litsunan iyasang puro panit kababoy. To no ba si mayari din no? Balaan ni Toto John Ray kundi ini nga kuano Litsunan no. Sige. Attorney Annabel Palik, hello attorney, thank you. Kag ari mga boditor sa aton ang pinakapoderoso nga taos bilagong kalibutan.
No? Pinakapoderoso nga tawo sa bilang kalibutan, ga monitor sa aton si Rinaldo Poderoso. Oh. Sa ato sa nga live stream, left side tanay. Yod Snowlaird. Oh, sulit-sulit naman ba? Rosel Fulgencio, Susana, Lito Dayap, si Yoy Panugaling, good morning. Okay. Milay Oligo, salamat kid. Kabanitor kid, sa Action Hotline. Okay. Alan Odronia, basi may live ka dara sa accident sa ato Bangkok. Okay. May accident ito. Sige. Salamat ha. Rose Guevara, Toto Delpin Benedicto. Good morning. Action Marlon listening and watching FB Live dari sa Proxy Side Barangay Tangob. Okay. Benedicto family dala sa may Barangay Tangob. Sige, Toto Delpin. Ana Sinoro. Okay. Great ko lang, friend ko, si Jinky Dialagdon, Star Mayo, Minnesota, USA. Have a nice day. Sa Germany, si Yvonne Boyser. Good day. Barkit Tribe. Good morning. Kim Poyolo, Norbing Galicia, kag Jada Galicia. Always ganyan babati sa action. Si Aldrin Banjola de la Cruz, good morning monitor sa Barangay San Isidro, Pontevedra. Kinatami ako si Nanay Leia Hinovea, nga asawa ni Isidro Hinovea, ka mga bata ya salamat kid. Ay, Manang Leia, oh. Okay. Si Manang Leia da sa may gali sa Pontevedra. Oh, sige. Misis nga akon nga kasyo na. Jonalyn Ninyal de Crepito, morning tamiyaw ko kay RR Joy, kaga Edgar Cepeda, Julius Silis, John Dexter, Kate Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, Alawano Gabonitor Action Radio. Sige. Araban si Ana Sinoro. Sige. Okay. Si Raymark Estares, Araban Gabonitor. Sige. Standby ka po kay mabalita tangot sa Litson Baboy. Dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sino man kag ini halit na nga imo pagahinulsulan.
Pwerte nga ability. Kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kapagod lagi kung online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos lagi. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag Pabalik kita sa ato sa pagpangalagad 59 minutos nakaligad sa tagna nga alas 8. Action Radio Philippine Standard Time, Action Hotline, Martes nga pagpangalagad sa gihapon sa ngalan sa nga regulang anchorman Action Artay Hopon, Action Marlon Hinovaya Tob sa tagna nga alas 9:30. Sinawanta ang balita mga ka-action kay damo sang nagahulat siri. Dari sa Bacolod may reklamo nga subong amat-amat gina fiestahan sa social media, partikular sa Facebook mga ka-action. Damo na sa mga reaksyon nga nabatian kag nagadamo naman ang mga panugyan kung ano na dapat timuon di. Ang ginasurihan ta diri amo ning litson baboy ay kanamitorn. Action Hotline. Ini nga senaryo ni hindi na bag-uni sa aton nga panulukan kag palamatinan mo nga naglaligad nga mga tinuig nakabati na kung may amo sila nga sahi sang reklamo, no? Kaya ang selebrasyon kun kaysa ginasiling nga hindi ko kompleto kuno ay sang litson baboy ako hindi ko mapati Action Hotline. No? Pwede ka maya maka celebrate ga bisan way litson baboy o galing laing ganya kun makapa-picture ka da nga may litson baboy, no? Labi ng ganyan subong ang pamatasan subong sang Filipino sang una yan tis magkaon mga muyo subong yan tis magkaon selfie anay Action Hotline. nalipatan ng pagpangamuyo, no? So balik kita istorya sining litson baboy hindi yan nagahilapit no subong ang holiday season subong sa Bacolod man nagsulod pang Mascara Festivalo, no? Baha naman ng litson baboy daw. Sako naman ng ordinanay sang litson baboy. Naong balita mo ni.
nga may isa ka persona nagbakal sang litson baboy nagligad nga Sabado kun basihan ta kami ara siya sang papel mo ginpakita sa aton, may perma sang tagiya sang litson, may pizza, may presyo sang litson baboy. Tinagligad lang ang pizza ay September 24 Butsilingon, nagligad lang Sabado niya mga kaksyon ginbakal. May are kita ngalan sa litsonan pero i-hold talang anay ang alan na kay tinguan kay sa Akso Radio bakulog nga makuhaan nini sa patag. O kung sabat ang iniginareklamo niyo para nga mabatian man ang ila sa dinga side pero di tanay pag-mention ang alan sa litsunan ni. Ang reklamo nga ang litson baboy tuman kanipis. Kung kita niyo na sa Laragway sa gin post mara may ara ko da gin share no sa Facebook live sa Akso Radio Bacolod gikan man sa tagareklamo ginpili talaga kay may ibang dara nga mayara sang mensahe mayara sang ngalan sang litsonan to way tananay gin post ang itsura lang sang litson nga mo nang gin bakal nila nga tuman kanipis ang pagpati dire ginkuan sa unod-sulod ginsapsapan sa unod sa sulod antes gin litson so natingal lang nagbakal na kun nga amo ning itsura sa litson panit as in panit nga nipis-nipis na gid ang nabilin. Kabudlay man nagamo sa ding senaryo ni ginpost ani sang tagreklamo ang itsura sang litson sa FB sa tuyo hindi bagod nga pakalainon no? Hindi bagod nga pakalainon antay iya sang ginbaklan yang litson hindi kay gubon ang negosyo nga litson sang iya sa ginbaklan kundi para mangin aware kag parang makapangaman ang publiko. Nga dapat antes magbakal sang litson, pilion kag pihuon. Ngayon sakto gid ang kadakuon sang baboy, way sang buhin, wala gin sapsapan, di ba lang maglitson ka ang mga kasudlanan ang ginakuha da, no? No? Ugaling kay daw gin sapsapan gid no, gin sapsapan gid yang baboy. Tiara pa naman da ang pinakadamit dara sa ribs ayon sang baboy. Kay ara nagapunsok da ang mga panakot mo. Ang iban gani way gagamit tanglad, ang iban gagamit lang sang ining dahon saging. Ti okay man na, no? Galing kay iniya pagkwa sang ginsulod to nga mga panakot sa sulod. Ang bilin is inipis-nipis lang iya kun ang tawon mo sore daw tamburong. No, kay kadako ginsapsapan, no, ginsapsapan gid kun ako maglantaw, no. Ipasaysay naton sa mismo tagreklamo be. Kun ano gid ang natabo di. Bala na reklamo niya ini mismo sa ginbaklan nga litsunan, kag ano ang paathag sang litsunan di. Ang tagareklamo si Ma'am Desiree Tuason. Ma'am Desiree, good morning. Si Axon Marlon diri sa Akso Radio Bacolod. Hello, sir. Good morning. Salamat gid Desa. Now, nagka-dabo sang nagka-interest sa sining gin-post nimo sa social media. Sili ko gani, ang tinutuyo mo sa riya, hindi bangod nga parang nga pakalainon tulit. Sunan kundi ma-aware, kag mapahalong ang public, no? Sa amo ni gili na tabo. Now, unahan ko lang, Ma'am Des, san mo naging bakal ang litson baboy ni kag diin nga area sa litson. Hindi talaga na paglawagon na Ma'am Des ang ngalan sa litsonan na. Saan mo naging bakal? Okay, sir. Bali ang sir ho, nag-message ko sa sa Tag-iya September 12. Okay. Nga mapa-reserve kami ng litson. Bali sang hapon nag-message ko sa iya nga amo na pa-reserve kami litson sa iya September 22. Pagkagabi naghamba ko nga September 24. Tapos nag-payment ko September 18. Tapos ang gin-post na ni Madam nga ang Tag-iya sang litson. Ang wala perma nga receipt nila nga wala man nila ginhatag sa akon. Tapos pa nila nga kasyo may utang kuno ko wala man ko utang sa ila daw ginapakalain pa ko nila.
Mm. Tapos amo na sir ang resibo kinhambal ya pa nga kukuno ang ang date. Tapos ang date nga amo na ginmove ko kuno, tapos nang message siya sa akon sang September 22 nga amo na nang ma'am ready to pick up na ang lechon. Tapos hamba ko siya, ma'am, ay madam, hindi na, bala 22, 24 na, ara ang resibo, ginsend ko siya ang resibo, kaya nag-send mo ko siya sang 18 nga resibo, amo na. Sige na insist, sige dyan sa post siya nga 22, kuno na akong gin-order, ka gin-move ko, the day 22. Tapos pag-deliver, ay pag-pick up to namon, ang sa resibo is September 24. 11 a.m. Nag-pick up kami 12 noon. Tingnan ba sa nga hapon na namon gin-pick up. Tapos pag abot ni sa balay, kaya syempre surprise to namon tani sa nanay namon. Kaya birthday ya sang September 22. Tigin surprise na namon September 24. Tapos pag open sang manuglasa, katig ano ba lasaon sir? Tapos ang unod sang lechon na muna ng puros lang dahon. Kag mga tanglad bala sir, mga nakot yung gimbutang sa sa lechon. Tapos wala gid hindi gid sa juicy ang lechon. Send namon ang picture sa iyang amo na ang tsura sa lechon niya sir. Okay. Tapos dali lang sir. Pag-send ni mo sang picture sa iya, by the way, kinalahi ka mo sa isang tag-iya, gid? Bali, hindi kami na sa sir kilalahay. Bali, nakita ko lang bala ang iyang post nga do ka nami. Daw na ganyat ka sang tsura, sang gina-post. Bala, sir, okay. Ang kinilo nami. Pero pag abot, gali ay mag-order ka, amo na lechon nga whole. Amo na ang tsura sa sulod. Damo naman na sir nga reklamo sa iya. Tapos may ara man nga naniligat pag gani sir nga among damo man sa naka-experience amo na nga lechonan. So bali lain to yung reklamo, no? Bali pila ni ang nakabayad kini gid sa tag-iya sa lechonan? Nabayaran mo tanan? Yes, sir. Mga pilang bili gid sa Senegal, Des? Bali 5,999. Ang gindaw namon is 5,500. Okay. Tapos pag pick up namon, 500 ang gimbayad ko. Wala ko na gani. Ginbalik ang kambyo. Ay, ginkwa ang piso nga kambyo. Kay piso mala na, sir. Wala ko na ginkwa. Kaya nagpa-thank you lang ko dayo namon na nakwa ko na. Okay. Kaya naghatag sa akon. So, dari kita, September 24, sang palasa na ninyo ang lechon baboy, natingala ka mo nga amo to kadipis. Oo, sir. Gin-picturean mo, gin-send mo ang picture sa tag-iya. Ano ang response ng tag-iya? Ang response ng tag-iya, sir, dasahan ko lang mga screenshot. Okay, para ang picture nga makita sa ato sa nga Facebook live mo nang gin-send ni Inday Desiree diya nga isura sa lechon na. Anong response sa Inday Desiree? Kaya sa akon wala nang ulihin na sa ka-response. Pero sa nanay ko, amo nang response nga good evening ma'am, tani order ka dako. Amo na ang balya para nami bisaya ni imo picture reads part na. Bisan din part na sir, tani may unod man, bisan jutay lang, araya daw, panit na lang sa babaw sang ribs. Bisaya gay man na sa nga kwan, rasa? Oo, may Bisaya? Bisaya. So ang explanation ya Inday Des, nga amo gani ang itsura sang baboy. Oo, sir. Amo gani kuno lawas sang baboy. Oo. Tapos wala ginaya kuno mayo wala tambok na sa kuno sir. Pay gid siya tambok. Oo. Kumbisido makamo sa explanation niya?
Hindi sir kay siyempre bisan Bisaya na tuod dapat may tambok din na bisan jutay lang. Kay baboy na mo. Dason, amo lang ang explanation niya, why na iban? Tapos ang paalang pag-abaga kuno ang maunod amo na. Dapat hulitsyon imo picturean. Tigin picturean man namon ang hulitsyon sir sa iya gin send man namon. Tapos wala man naging po sa iya nga Facebook nga ang picture nga may sunog bala ang hulitsyon namon nga gin-send sa iya wala gin-send. Ang gin-send ya ay gin-post siya sa iya Facebook ang picture nga dala pa ang mga bata kaglayo nga picture sang litsyon. Ang gin-send namon yang picture sa iya nga lapit nga kitaon naging kiskisan ang baboy kag ang TL sunog. Wala gin post. Amo na tapos mamba pa sa ang ginsend sa nga picture nga ari maunod 10K ni. Bahal pa ginaya. Ang may unod is 10K. Oo, ang bayad ng amo na ang gina-display namon okay na iya sir nga ang gina-display nila makita nga may unod kay ano na iya sir mo dang dako gina i-display nila kay para dabo kay mabakal bla sir. Okay. So para kung insindihon ko ang explanation sa imo sang sining bali siya ginang owner gid indesere tag iya ginasa sa nang letson ang ikuan mo. Yes sir. Kung usuyon ko kag lantawon kong explanation sang inang owner na amo ginang itsura sang ila sa ning letson baboy nipis gid ya. Sir. First time ini nga na-experience niyo in the desert? Hindi sir, bali sang June 24 nag-order man kami na sa iya. Sa man nag-Japon 7,000 to gani ang gan-order namon hambaya may free pa nga coke. Di wala man to gani namon na wala yaman to nahatag ang coke. Tapos ang sulod sa baboy amo man na tinaghipo sa lang ko to sir kay bako ginakiga ko gani sa magulang ko nga anang amo pa na ang ginbaka mo man tani sa iba na lang ta nagbakal ang bala sa mga magulang ko nga nagsugo sa akon. Kaya ako ginkigan sa magulang ko tapos amo na. Tapos gina-message ko sa wala sa reply. Si nanay naman nag-message sa iya. Tige na replyan niya, tige na gibala ni nanay ang cook tani nga tani may ara gid cook si ulihi na niya gani na hatag sir. Ang 1 case na kuno nga 1.5 ang freezer mo ang ginhatag lang kay nanay 250. Okay man na sa amon wala naman na sa amon sang June 24. Bag-o naman ni sir amo man Japon hindi ka na ma-aware ipa-aware mo sa iban nga amo na balangga katabo sa iya gani. Tapos hindi man lang gali kami ang na sir na biktima amo na damo pagigalit subong lang man nag sa iya sang gin-post mo ni Inday Desiree sa Facebook damo sang nag-response ka naghambal nga amo man na ang inagihan nila. Yes sir. Amo okay so dason siguro Inday Desti sa iban na lang guro kamo bakali para nga at least ma-sure niyo bala kay ikaduwa na nigali ka beses nga na experience yung amo ning sadok ni Pisged. Oo, sir. Ariyo, Inday Desiree, imo na lang abi nga mapanugyan sa mga nagabakal permis ang litson na baboy. Anong mapanugyan mo sinisila ni? Ma-order na lang sila sa ilang kilala gid or mabakal na lang sila baboy kag sila dala malitson sir. Okay. Kag ang nami gid ba lang kilala nila amo lang na lang na ang bakla nila nga masaligan gid kay may ara man nga nami man mo ka Yes gani man basi ko nagapamati ang tag-iya bala Inday Desiree kay ari man lang sa Bacolod hindi bala basi ko nagapamati siya sa programa subong anong luyag may ipalabot sa iya. Alas 9:15 na dula si Inday Desiree kuhanda lang siya sa mensahe kay basi mayara sa gusto balay palabot nga mensahe. Okay, kung basihan ta explanation sang response sang tag-iyagin na padalaan picture ni Inday Desiree. Inday Des, basi ko nagapamati ang tag-iya, anong may gusto ka palabot siya nga mensahe? Sa ako, daw, wala naman lang. Ay naman lang,
Sige, sige. Try na mo ni try na mo ni Day Desiree nga makuhaan sang patag ining owner ni kay ari man di sa amon kabalo magkukundi ni nga litsunan base mo sa ding gin post parang at least makuhaan ta sa sang side ko bala insaktong ya sa ding ginahambal nga amugin man ang itsura sang baboy amugin ba na kinipis ang Bisaya nga baboy no. Anyway, Day Desiree, salamat gid kay ma-aware to ang public nga next time dapat siguraduhon gida no ang ginabaklan sang lechon baboy. Hindi Desiree, salamat gid. Salamat din, sir. Sige. Si Ma'am Desiree Tuason. Amo gid gali to yung isura sang katilaw ka sa amo tong isura lechon baboy akson na doors. Nipis, di ba saya ako no? Bisaya. Nipis gid may Bisaya. Di no? Sige. No? Ang gani, kanipis gid dyan, no? Daw pila ka, why gani to 1 inch? 1 inch, 1 inch. Why, no? Daw sarang 1 inch lang, Last 9:17. Sige, balik kita pagkatapos sa standby. Bird flu pahalando. Dito, kita mo, damo gito. Ang mga mensahe sang listeners daw, litson baboy tanan no. Masaka ta sa babawa. Parang, dito sa babaw ho. Damo gito, nakarelate. Maamo lang litson to po. Sige, dito. Dali babaw tanay, sige. Kay para nga isa-isa ta acknowledge so Okay. Okay, si Emilia Hiponia, Marlon, salamat kid pa shout out lang kay Mayrin Taroballas, ang happy birthday. God bless. Ray Flores Baryoga, ari kami DSB Barangay Pandanon. Sa kanami sang litson baboy kay wala na unod, direkta panit na lang nadula ang unod. Jocelyn, okay. Mark Navarro, Baligwas. Monitor man na family Baligwas sa 6th Street, Porok Tangkong, Barangay 7. Salamat, gid. Only in the Philippines, sambal ni Ana Sinoro. Muna sa Christine Menyes Villalobos, mahal pa buhinan pa Pinoy GF. Joanne Bailoses, Morning Axomarlo, monitor lang kami Bailoses family sa Abada Sky. God bless. Good morning, hambal ni Annalyn Laurelia Hisora, Mark Koy, tsaktugin na, damo na sila, na into, wala man kapangita sa nako or gamay, ang concern diin ang unod na tunaw. Jolie Mineta daw patrimonyo, Verino Casantilla Manukan, iban nga litson ginakwaan na nila unod, galing ina iya nga litson, sobra na gina iya, nga kwa ka unod, ti ikaw mismo naguba sa negosyo mo. Edwin Pantaras, good morning, Marlon. Relate gid ko sa damo na da nga amo na ginahimo. Wow. Marivic Gigan Talavera, good morning. Grabe ba kun kuya ibalik ko na, grabe ba? Marivic Gigan Talavera, grabe ba wala unod panit lang kun ako iya ibalik ko na. Action, gamonitor gid ko always. Salamat. Okay. Lawag bala ko na daw litsunan para aware man mga tao kay ila na ginhimo sa negosyo nila. Sa barangay Sumag to konong area. Aniv Saison Sogaron, morning. Kaagiman kami na order 7K pag-abot sang litson daw mamuyayaw ka kay wala unod tulan kag panit na lang. Ka funny, sige lang gabaan man na ang nagahimo sina. Dapat pilion gid ang manong litson. Recommended gid. May ara sang gid recommend siya no. Diding Alohamiento, sige, Lalaine Grace Ibarra, good morning. Georgia Gargasiran, ano ngalan kalitsunan kag diin a lugar? Ilawagon ta na kon makuhaan ta ning reaksyon na. Honey Lee, mention name sang litsunan para ma-aware ang mga tao. Sige. Arlang sa barangay Sumaga. Hala, wala gid unod sa sulod. Liz Tibos Giliema. Idilaos, good morning, Marlon. Gwapo nga baboy ho. Bawa malya. Liz Tibos Giliema. Tani pwede mabalaan ang name sa litsunan. Kwanta reaction ang tagiya. Tadi yung i-mention iya litsunan. Good morning. Please tell us what is the name of the litsunan para hindi mabiktima ng ibang tao.
Dod Servino Quinto amo klase mga negosyante nga ganansya lang ang ila sa ginapensar. Hindi ka customer nga damo i-post yun na ang ngalan sa sila nga manuglitson kay hindi mabalaan sa mga tao nga may gusto pa nga order nga tabon-tabunan para damo pagin sila nga mainto. Maria Lisa Mifa Abukay nano inaobra nila man tani Islan niyo dayon. Otay direkto dako na ang laplap-lapit na liog ang ginbuhinan o pirandina sang nagalitson. Halos tanan nga litson amo na ang ginahimo. Okay. Leson na sa mga nagabakal, salamat man sa nabiktima at least naka-aware man para sa tanan. Taps mas mila gulang na nga baboy hindi dapat litsonon tani langka na lang na lunod nami pa na kaldoya. Wow, wapo tani no kon sabaw na lang. Amik Rodrigo, good PM, mayo lang wala sa naghambal nga organic pa na kay wala tambok, please lawag kung ano litsonan. Nini Kibrar, good AM, please mention the name sa litsonan para aware kami sa ila para mabiktima paliwat. Thanks. Christopher Joseph, dugay da ina nga opisyon nila, ginalaplap na nila para makaganan siya. Dako kabay pa nga gabaan ka. Edwin Locasan, Monserrate, dito bakal sa litson. Danilo Haliko, ay iyana nga mga tao nga nagabuhin na muna ang nahimo nila permi may dinuguan pa na gani nga dala. Taps mas meda bisan Bisaya sir damol na bisan Bisaya ya damol na ya. Lalagaon na ya. Hambal ni Aldrin Banjola timing gid sa Pasko litsuna nila wala na suki. Ana sinuruti amo na kay katapusan gid may katapat gid. Ray Flores Baryoga, ang Bisaya nga baboy action marlod maunod na saya kay hindi na walay kag hindi kay wala unod. To no? Kay tiyan man na rason nyo. Bisaya ko no. Kaya mo na Bisaya. Christine Rodrigo. Correct maski Bisaya. Sige. Parte no? Sige. Thank you. Balik tayo dugay-dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na. Milyonaryo pa. Champion. Tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
gani kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos only. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more. Ginapadala sa ato sa ding live stream. Tiwanta bisan na makadali lang, no? At least mapasabat ang tag-iyas ang litsunan, no? Standby ka ba sa kapamangkot bla kon kay damo ka pamangkot diri sa ato sa ding Facebook live kon ano ina nga litsunan, din ina nga litsunan. Tingwanta nga makuhaan sang pathag ang tagiyang mismo sang litsunan kag direta lawagon ang ngalan sang litsunan mga kaksyon, no? Parang at least matagaan taman sang side kag mangin patas presentation tadi Action Hotline. Alas 9:32 Action Radio Philippine Standard Time. Kay na interview ta si Desiree Tuason ti ambalya nagligad nga bulan sa nga Hunyo sa nga John Macaction ti amo man ang natabo, no? Nga pag-order nila sa nga litson masyado ka nipis. Tingawan talang makuhaan sang pagpatag ang mismo tagiya kay ti sa nasilintra mag-action kapasulod kita sa holiday season kag may Mascara Festival pas Bacolod City ho, no? Ti damo naman ni ang orderana isang litson, partikular litson baboy. Action Hotline. Kung insakto ang ginabayad sa pagkit butang dar ang presyo, dapat insakto man ang ginatag produkto. Action Hotline. 33 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Gadamo ang nagapadala sang mensahe sa aton de. May kantaran sa ring gintalakay na bagulang litson baboy. May nabalaan ko ya, hindi lamang dara sa may southern na Bacolod, dari sa may area sang dari sa dalan sa Burgos bla, kundi damo man da baligya sa nga litson na baboy. December ginto mag-action. Sa isa man to kahiwatan o kon aktibidad nga ginatambungan naton ay litson man nga order ang isa ka grupo mamo man igo pag palasa nila mag-action na nipis-nipis, no? Ang nagpahabok lang to mag-action ang suok nga unod ara si Kwan, hindi spiak niya, okay. Delegate, mic number 4. Si Ma'am Linda. At least makuanta sang side ang tagiya sang litsunan. Ma'am Linda Mendoza, Action Nadors. Ma'am Linda, good morning. Si Action Marlon, address Action Radio Bacolod. Yes, good morning, sir. Yes, Ma'am Len, nagtawagi kami sa imo kay may interview kami bago lamang. Sunod sa iya, nagbakalda siya sa litson September 24. Ang reklamo is simple man lang mo. Paglasa nila sa litson na Ma'am Linda, nipis-nipis ang balido panit na gidlang ang nabilin. Anong rason sa ni Ma'am Linda? Ang mahambal ko lang, so may order na sila September 22. Ang gin-post nila, gin-picture nila, ribs part. Then, kung mag-picture man sila, dapat i-entra nila ang bilog nga lechon. Kaya ang una nga nag-post lalaki, ang ilang nga gin-post puro ribs. So, kaya ang ilang nga order, hindi man siya amo nakadako nga baboy, kag isa pa Bisaya. Ang Bisaya nga baboy, once lutuon, makupos pa na siya, sir. Then, ang maunod na siya, sir, abaga lang gina nga part. So, ang mahambal ko lang sa ila ng tani, Ma'am Linda. Pagkaon, Valenciana kag spaghetti. So, sa tutusin lang, sila pa ang may gana mga keg nga sila man gani ang nangutang sa akon. Hasta subong gapanguha na sila sa akon di sang mga gautang gayo na di sila sa akon lechon kinilo nga amo ni baydan lang pagka 15 gadilid pag gani wala man ko gani reklamo nga
gadilit sila bayad, wala man lang sa akin, sige. bayad man lang, kagisa pa. Ma'am Linda, Kung ano mo ka maayo sa ila, ikaw pa ang gubo nila. Kag-isa pa ang order nila, September 22, nagkato di sila, September 22. Nagpabok di una nila nga kadto di kadua di sila nagkato ang una nila ginpabok September 22. 5,000 lang tani. Kaso nagliwat guro ang iyangan, may nakitaan sa guro nga amo na nga ginliwat niya ang iyang order nga dapat 5,000 lang, ginhimo iyang 5,999 ang may upod na nga Valenciana kag spaghetti amo na siya. Then ang sala ko dito wala ko na ginhimo iya gali September 24. Okay. Kaya nagbalik di sa liwat. So ang September 24, nagluto naman ko liwat. Ang hindi ko lang namian nga hambalan kanila nga gininit lang nga asala ko na bala nga aga nila ginpabok, hapon nila kaunon, hapon nila pick upon. Tapos nagpasikat pa sila ang ilang nga i-post lain-lain wala katugma sa akon nga Tani parang kahanay lang. Okay, so, ma'am. Pwede na sila makadto diri. Ma'am Linda, abot silingon, atong gin-post nila sa social media sa Facebook nga nipis-nipis. Amo gin man to sa gin-order na sa inyo da? Amo to siya? Ang problema lang nang sa baboy bala nga nipis ang ang ribs kay hindi man gid siya dako kay tani kung gusto bala nila dako damo dito ga comment damo dito ga bas nga hambal nila kanami man na ginapos ni Ma'am Linda kanamit man na sang ilang lechon ti hambal ko lang sa ila ang amo na nga gina-display diri nga wala na sa kapital sang iyang gin-order ang gina-display na namon diri sa kapital pa lang na baboy 8,000 tag 8,000 to 9,000 sa buhi pa lang na para dako kag makita mo gid nga iya nga ribs damo man ang unod. Di wala gani sa kapital ang iya nga gin-order sa amon pa kuyaan niya pa kami. Okay, atong gin-post. Yes, Ma'am Linda. Atong gin-post, Ma'am Linda. Bisaya to sa nga baboy? Yes, oo. Tapos tani amo gid man na sa Ma'am Linda. Ma'am Linda, kung bisaya nga baboy, amo gid man ang isang itsura ya kung lasaon mo. Nipis gid man na sa iya sa depanet. Oo. Tapos kung para di man magnipis-nipis gid, dako-dako na lang iya order para mas di nakadepende man sa order kung ano man bala kadako ang imong budget bala. Alang dako tagaan ko to karon dako-dako nga magdamol-damol man bala ang ulo tani ang 6,000 up to 10,000 na lang nga lechon bala kay makita mo gid dira sulit na sa panahon subong ang buhi pa lang daan 3,500 bakte maka basta mahal. Tapos ang akon nga ginhimo ko na ang ako na nga pa nga amo na naka-avail sa sang 5,999 hasta lang na September 30 kay nga man birthday akon bata. Sa 20 buwas. Karon ang Ma'am Linda, ko lang, ang hindi ko lang sure na namian, ginhabalan niya ko nga gininit lang, wala sila kabalo ang September 22 nga lechon amo to kuno ginhatag ko nga ang September 22 ginpabaklan ko na lang gani cake para sa bata ako nga dapat sa September 28 pa wala ko lang galing ging post kay hambal ko sa 28 na lang kay para ang akon nga pagbaka-baka bala sang September 22 nga dapat sa ila ko yatag wala man ko gani nang aki nga hindi man bala makausik ang akon nga oras bala syempre ginpang gubudlayan ko man. Sige. Sige. Amo na sila. Ma'am Linda, sila wala man ko gani ka reklamo. Amo na sila. Okay, Ma'am Linda. Sila sa amon. Are, Ma'am Linda ang sige. Ano na lang imo sila nga dalangid. Ma'am Linda, are na lang last na lang, anong imo sila mahambal sa mga reaction sa tao sa social media? Ay mo na lang mahambal sila. Mahambal ko lang sa ila, hindi sila magbuhay istorya nga hindi lang sila manghilabots. Hindi lang sila mamate, hindi lang sila magdayon bala comment bala nga malain. Masakit man na sa amon, okay lang na kami lang to nga wala atong nagpost gani wala gani ko sa loob biskan ano panghimuon nila sa amon. Niya sa amon nga magpakalain importante wala ko ga-explain man ko sa ila kaso gusto nila perfect wala kami mahimo ako naman nga sa sobra ko kabuot okay lang nga apak-apakan ka sa ako ang magbuhay istorya sa ako ang
ano bala, sa ako ang manakit. Sige, Ma'am Linda, at least nakuhaan ka namon sang pagpatahag, parang at least pata sa amo sa ding presentation di. Ma'am Linda, salamat gid. Thank you gid, salamat gid. So, pasensya na kay na ano lang ko bala sa akon nga emosyon. Sige. To ang akon lang nga side akon man ang ginano balahaw, Sige. explain. Okay. Oo, kay ang ilang mga lantawa bala kagapon kadamo sang akon nga order. Nang first time ko nga customer tungod bala sa ila. Sige. Gaduha. Okay. Sige. Naghamladlog sila yung mag-order kay nga ba si kuno ano nagpaliwanag na lang ko ang ilang order gamay tuya. Okay. Kaya depende na yan sa order kag sa kadakuon bala alang ang gamay yung order. Tagaan Sige. man sila dako sa ambal ko ma'am. Duwadaan nila kabilog nga lechon gin-deliver namon sa Manbil Pradas. Duwa Sige. kabilog first time. Okay, Kaya Ma'am ambal ko dako man na in-order. Gani, ma'am. Sige, Ma'am Linda. Okay, sige, Ma'am Linda. Thank you gid kay why na ko time naglapan ako sa time ko at least kuan ka sa imo sa ding say. Salamat gid Ma'am Linda, salamat gid. Okay. Si Ma'am Linda Mendoza, no, sa Mendoza Litson. No, sa nagapabangkot sa mga nagapabangkot kung ano nga litsonan Mendoza Litson. Kay amal ko kay inday, no? Isugid ko ang litsonan kon makuhaan tanasang side ang tag-iya sang litson. Sang litsonan, no? Sige, lapaw na taho, las 9:42, Action Hotline. Martes nga pagpangalagan sa ngalan sang regulang anchorman Action na Artay Hupon. Ako naman Action na Marlon Hidevoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!